Ginaka-Big Asia Swim Queen Heidi Coloso Espino nagtaliwan sa edad ni 83 anyos. Mga himata sini, ginpakigbahin ng iya legasiya sa kwento ng Pilipino ni Zen Kilantang. 2019 sang una ko nga ma-interview si Asia Swim Queen Heidi Coloso Espino. Sa edad nga 82, masarangan nga languyon ang swimming pool. Ginpabugal pa sini sa news team ang 120 tanan ka mga medalya nga iya nadagan sa diin makitaan sa dingding sang iya balay. Naging popular, naging successful tungod nga mapisan sila. Tikaw sila nga kay may ngalan ka na kay balaan ko man na may potential man kung ako sila sang tatay ko. Sige, mag-practice ka dire sa Iloilo and then you go to Manila. Tiyan mo na. Kaya kung dito ko no, malapad ang field nga maanuhan mo in order to be successful. Sang tinalikdan nga August 12, sang nagtaliwan ini sa edad nga 83, madumduman nga nangintiglawas sa Espino sang pungsod sa patag sang swimming sa nagkalain-laing nga international sporting event, kapareho sa Asian Games nga ginhiwat sa Pilipinas sang tuig 1954, 1958 sa Tokyo, Japan, kag 1962 sa Indonesia, sa diin 3 ka gold, 5 ka silver kag 2 ka bronze medals ang iya ginpauli. Ginlakip man ang iya nga ngalan sa Philippine Sports Hall of Fame sa patag sang swimming. Pakigbahin naman sang iya bata nga si Daphne ang mga handumanan upod sang iya iloy. Do ma-proud kagid ba lang oh my gosh. Do kung sa baga do bata ka man sang celebrity do amo na bala ma'am. Before sa imo pala to ma'am nga interview siya. Do gusto ya gid ba lang nga ma-recognize ang ginhatag niya para sa country ta before. Hindi naman malimtan ni Melanie ang pagkaalwan sang swim queen. Hindi lang sa nanay nga may basta mayo. Alwan gid. Mensahe ni Espino sa mga atleta sang buhi pa ini, kinahanglan sang sakripisyo, pagsalig sa kaugalingon kag determinasyon agud malabot ang kadalagan. You have to work hard for it. In everything you do, kinahanglan gid ang dedication. Dako naman ang pagpasalamat sang pamilya Espino sa tanan nga nagpangamuyo kag nagsuporta sa ila pamilya. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.